Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Congressman Gasataya na ilher bilang katapos ang poderoso nga Commission on Appointments. Survey sa ginaplano nga pagtukod sang pabahay sang Benitez administration nagapadayon na. Sa balita nasyonal, pagpanghatag sang non-financial benefits sa mga manunudlo ginatunan sang DepEd. Mga imol nagdamo sa pagtapos sang Duterte administration. Sa balita international, China ginapamatukan kag ginkondenar ang pagbisita ni US House Speaker Pelosi sa Taiwan. Sa balita sa sports, Beerman daog naman batok sa Meralco sa Game 1 sa Best of 7 Series sa 2022 PBA Philippine Cup. Sa balita entertainment, music studio ni Jimmy Bondok na sunog musical equipments nga nagkalaguban naglambot sa balor 1 milyon ka pesos. Samtang sa balita espesyal, mga lilihi sa mga nanari-sari nga sapat. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, Agosto 4, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang akong last stress kay nasang kagahon ang low pressure area nakita nini sa kalayon nga 180 kilometros na sidlangan sang Gian Eastern Samar. Ang tropical depression naman ang nakitaan sa kalayon nga 665 kilometros sang Itbay at Batanes. Dalas ni ang kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 45 kilometros por ora kag pagmadlos nga nagalambot sa 55 kilometros por ora. Dili naman sa Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan kapag ulan bangod sang LPA kag southwest monsoon. Mahuyang tutubag sarangan nga huyop sang hangin na matyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutla ka las 5:37 kaina, magatunod naman las 6:11 karon sa gabi. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tudob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsorship is brought to you by Silka Lotion. Bagong up. Good morning mga ka-Aksyon Liwat, good morning Liwat Aksyon Eden. Good morning man sa imo action boss. I-greet ko lang ni happy birthday bla ang former colleague naton dire nga si Albert Bebing Sanz. Happy birthday sa imo, amigo Albert. Happy birthday to you. Yes, good Happy morning. birthday! Tawag din sa gina kay Action Olivero niya. Baway ko mag-greet sa birthday ko. Balin ni Action Olivero niya. Tita nila, padala ka di pamao para maging dumanamon. Niya padala din ang pamao niya kaya para hindi kami malipat. Ay, dapat may pamaw. Sa ko lang pamalipatan, bala ka na. Amo na naisubong mo, no? Bongga. Si Oliver ginagambal niya. Yan, klaro mo na dumduman birthday mo kaya huwag ka padala pamahaw. Sakto man. Diba? Kaya kung may magpadala pamaw, kasi sino niya, Lynn? Ay, oo, birthday. Birthday ni Albert Ay, Belisanzo. perfect. Muna siya. Nakabongga, no? Bongga nga mga, muna siya strategy. Para ma-remember kagid bala. Yes. Galing kay kinadla, di kayo magkapit. Matamat na to, Balbert. Matamat na. Morning na dira sa aton nga naga-monitor sa Facebook, no? Sa aton mga tricycle drivers, mga e-bike drivers, jeepney drivers, taxi drivers. Good morning dira sa inyo. Sa mga kapihan, may agaman. Sa kay Merly Gonzaga, good morning, Homa Lumena. Enrique Caballo Subaldo Jr. Atia, Ting, morning sa imo, Ting. Good morning kay Ati. Lapit na lang, Ting, ha? Kailangan practice ka na sa tamburin mo. Tak. Hindi bala mo ng tamburin. Oo, gama na. Amo na sa tamburin. Dugaratatat. Tatat ng tamburin. Kay Myla Pilor Primavera. Oy, May, morning sa imo. Musta ka na? Good morning, Di bala kwenta ni siya Myla. ng Yes. volunteer. Correct. Rochelle Evangelista. Basi mag-agi ka sa baligyan ko. Wala nakabaligya. Kay ginbawalan ka ko. 3 gid ka adlaw gutom gini serbo. Nga ginbawalan ka haw. Anong tabo? Anong tabo ni nga ginbawalan ni sa man? Ano nang ginabaligya gani?
Aga may cart na siya sa kuan kape da, mga chichirya. So, yung bawalan sa kuno tatlogid kadlaw nga man. Ngahaw? Okay. Dennis Nuestro, morning man dira sa Woodfire, Bacolod, no? Winston Goles, kag sa kapihan ni Gani dira sa Purok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Yes, good morning. Aran sa mga kagawan niyo. Ha? Super pa kuya. Aran sa mga kagawan niyo Oh, at sa dito sa Recreo. Si kagawan niyo. Sa kagawan niyo. Ina-claim na kita. True. Lapit na lang na action boy. Daway po na tsansa. Sila malaan tala na. Basta sa pakapida sa kay kapihan ni Gani da ara da si Winston siya da bala. Yes. Kag kung... Take charge, Winston. Take charge, Winston. Tapos kantol lang to kay kagawan. Kadto ikaw dala na to dala ng imong nga listahan. True. Galalain naman. Ma'am, morning. Inang ari ang listahan to ma'am sang kuno mo. Halin pa rin nagligan, ma'am. Amo ning listahan mo muning nagpangapito. Amo ni ang nakuha nila, amo ning nabayran tato ti sulid ni ma'am aton gini ma'am. Piyo ka. Ma'am, wala anang medyo daw nagmahal-mahal ni ma'am. Kaya wala labot sang ma'am, sang kape. May pambara pagid sila ma'am. Na tinapay. Kuha, kag Tapos ang puto. iba ni ma'am paplitihan ko na yung pulo. Grabe. Tiyan mo na siya. Para masiguro mo gid bala. Masulid mo gid bala. Masulid Amo define mo na. sila. Grabe to ka. Kamahal ka sa kapital, magnegosyo ka politika. Negosyo politika. Oo, mahal daw. Ang mga anis lingkod daw ka budlay na ang mga tao ng daan. Pero ang mga tao ka, malong na na. Yes. So, action boy, aga mga nakaichindi, bala. Hindi ta naman na manigar, ha? Nga, di syempre, may mga ayuda ginaiya pag abot sa mga amo na. Pero discretion mo na gyapon. Correct. Oo. Hindi pa na nila mabalaan da tagaan niya kada 20 ngayon nugpliti, hindi mo na mabalaan nga wala mo tusugin buto. Osto. Pero mayara man konsensya. Oo, iba conscience. Ay, ba? Gagawin ko na yan. Wala na. Ana Sinoro, Jane Asi sa Saudi Arabia. Good morning. Arnold Villanueva. Good morning, man. Monitor lang siya sa Mailom, Baguio City. Kaya may bisita kuno ang church dira. Balo kasi Rochelle ang tubangan sa church mo. Sa tubangan sang church na mo. Yung sang Sa din Mormons. niya church. Yung sang Mormons na tabla mo. Hello, 3 days, Kaya may bisita kuno. Basta may mga bisita nga mga kwan eh. Di kung sa kilid ka, bi, pwede mo gano'n, no? Kahit sa tubang siya sa... Kaya wide lugar na wala, nakita ko lugar, na daw, skillet. lugar drag. Ito yung bawalan sa tatlo gid kadlaw, no? Ahay. Tante dapat may ayuda na ya. Yun, no? Ama ko tatlo kadlaw. Kagawa mo na ginasaligan mo palang Masilingat abuyan. na si Maya, hindi ka lang kuhandihan magbaligya tatlo kadlaw. Pero ari mo ayuda ho, para may Ito bakal kalain ka man bugas. nga, may bisita kami tatlo kadlaw, hindi ka dana yung baligya, ha? Yes. Isa na para ka-sweet. Langga. May bisita kami di tatlo kadlaw. Ganun baligya na Hindi ha. ka dana yung baligya, ha? Kasweet nga paghambal na po Kasweet ka kasakit. pagambal, po kasakit yung tatlo yung kadlaw, di kakaon. So Lama Barnatsa, Sawadika Bacolod, Philon Sagay Migo, good morning sa imo. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, dako nga dungog para kay Bacolod City Congressman Greg Gasataya nga mapilian bilang miyembro sa Commission on Appointments. Suno kay Gasataya, dugang ini nga trabaho para sa iya apang ginapasalamatan ang nasambit nga kahigayonan. Suno kay Gasataya, ang nasambit nga constitutional body, ang pagalakipan sang 24 ka miyembro sa diin 12 gikan sa House of Representatives kag 12 man gikan sa Senado. Dugang pa sila ang mag-approve o kung disapprove sa mga gina-appoint sa presidente nga magapungko ka magauyat sang posisyon sa isa ka ahensya. Palayag ni Gasataya, dako ini nga bugal, bangod ini ang pinakauna nga kahigayonan nga may Bacolodnod nga taga Negros nga napili nga mangin kabahin sang nasambit nga constitutional body. The constitutional body nga gin-create pinagi sa atong sining nga 1987 Constitution nga niya sini sole gid lang yang ulubrahon is whether i-aprobahan or i-disapprove ang mga ginpang appoint sang presidente. Ang kabayan sa payag ni Congressman Greg Gasataya.
Padayon ang pag-survey sang gobyerno sa Bacolod para sa ginaplano nga pagtukod sang pabahay sang Benitez administration. Sa interview sa Action Hotline, ginpahag ni Councilor Vladimir Gonzales, ginmanduan siya ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga magpangita sa lugar sa Bacolod nga mahimo mapatukuran sang pabahay. Sunod kay Gonzales, sa iya inisyal nga paglibot, nakita niya ang area sang araw kag abada sky nga mahimo pa mapatukuran sang pabahay o kung ginatawag nga medium rise building. Sunod pa kay Gonzales, magalabot sa tubtob 3,000 ka unit sang pabahay ang mahimo mapatukod sa nasambit nga lugar. Samtang sa maabot nga Agosto 15 kag 16, magapatigayon sa seminars ang Jolly Homes Foundation kag iban pa nga sektor agud diskusyonan kag i-identify ang problema kag action plan nga paghimuon sa plano nga pagtukod sang MRB. Naibaloan ang Jolly Homes Foundation na mamangin partners sa syudad sa Bacolod sa pagtukod sang pabahay. Hindi man basta-basta madali-dali no ang sitwasyon kada barangay, but dominantly makita naton nga kadamo sa mga illegal structures ang mga balay nga ara sa ginatawag nga danger zone, mga salvage zone, among others nga mga sitwasyon. Si Councilor Vladimir Gonzales. Samtang epektibo na umpisang kahapon nga adlaw Agosto 3 ang ginpatuman sang PhilHealth nga pag-increase sa benepisyo sa dialysis o konang outpatient chemodialysis benefits sa mga dialysis patient nga miyembro sang ahensya. Sa interview sa Action Hotline, ginpahag ni PhilHealth Region 6 Public Affairs Unit Head Janimhi Halbuna nga gikan sa 90 ka sesyon, ginpasaka na sa 144 ka sesyon kada tuig ang ma-avail nga libre nga dialysis sa mga pasyente. Dugang pa ni Halbuna, 2,600 pesos kada dialysis session ang inabayad sa PhilHealth. Ginakabig naman ni Halbuna nga sabat sa pagkinanglan sa mga dialysis patient ang nasambit nga increase. Nagpanawagan man si Halbuna sa mga miyembro nga i-update ang record sa PhilHealth agud mahimo maka-avail sang mga benepisyo nga ginahatag sang PhilHealth. Lang tawon nato dako gid ni Sir Art no nga pulig man sa ila nga at least may ara gihapon kita nga protection no financial protection para sa ila sa pagpatigayon sa hemodialysis. Si Janimhi Halbuna sang PhilHealth Region 6. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Vladimir Gonzales nga ilan na inaksyonan ang nagaluntad nga pagbaha sa tubangan sa Robinson's Place sa Mandalagan sa tiyon sang Tig-Ululan. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Gonzales nga may team na nga nagatrabaho agad masolusyonan ang madasig nga pagtaas ang tubig sa nasambit nga lugar. Sunod kay Gonzales, amat-amat na nga ginatinuan sang iya declogging team ang mga drainage agad mahawanan kag makalusot gilayon ang tubig baha padulong sa tributary river o kon suba sa Mandalagan. Naibaloan ginaduso man ni Gonzales ang pagtukod sa task force baha agud mangin mahapos ang pagresponde kag pagdulong sang bulig sa malugar sa Bacolod nga maapektuhan sa tion sang pagbaha. Sa iba pa naton nga balita lokal, istrikto naman yung napatuman sa Bacolod Traffic Authority Office kung bitaw ang no terminal policy sa downtown area. Sunod kay Major Junji Liba, pamuno sa bitaw, mayara sa madugay ng ordinansa sa syudad nga no parking scheme sa downtown area, kag ila lamang ini nga ginapatuman. Ginehemplo ni Liba nga sige-siging ila clearing operation kag wala na sang terminal sa mga main highway hangay sandalan Luzuriaga, Gonzaga, Gatuslao, Araneta kag Lacson. Nagumpisa ang istrikto nga pagpatuman sini duha ka semana nakaligad kag karon yara na sa ikatatlo nga semana. May mga transport group naman ang nagapangabay sa bitaw nga hagan-haganon ang pagpatuman sini. Apan sunod kay Liba, hindi ni pwede bangod kung pasugtan ang isa, may hisa naman ang iban ka posible hindi na makontrol sa ulihi. Ay dugay na nato nila implement ang mga no parking policy or no parking rule kasi dugay na nga mga law no dugay na nga ordinances. What we are doing now is ga-enforce lang kita, strictly enforce. Si Major Junji Liba sang bitaw. Sa iban pa nga balita lokal, ginaako naman ni Bacolod Councilor Al Victor Espino, miyembro sa Task Force ng Spaghetti Wars, nga naghinay ang clearing operations ng Task Force sa mga wala ginausar nga kable sa mga telecommunication companies. Pangod sinigin pahag sa konsehal sa masunod nga semana, magasapol ang Task Force para magpatigan sing assessment. Ginapaabot kung tani isang technical team ang 500 ka linear meters sa kada adlaw ang magkuha nga Spaghetti Wars, pero sunod sa konsehal, yara laman sa 20 tubtob 50 ka linear meters ang nakuha sa una nga inadlaw sa operasyon. Ginpatag ni Espino, lakip man sa rason sa mahinay nga clearing operation, ang pag-ulan kag ang kakulang sa personnel sa bahin sang telco company. Ginklaro ni Espino nga nagaayo lamang ang syudad sa mga telco companies rason nga hindi man sila maobligar. Pero sunod kay Espino, magalabay ini sang kon magabalay ini sang ordinansa nga naga-institutionalize sa sining kampanya nga mayara sang penalidad.
Gayon patagay naman kahapon nga adlaw, Miyerkules ang contract signing sa tungasang probinsya kag mga individual nga tala na mag-okuparo kung magrenta sang pwesto sa food market terminal. Sunod kay Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz II, Agosto 8 gintala na ang pag-turnover sa mga pwesto apan mag-umpisa pa ang ila pagbayad sang renta sa tiyon nga magasugod na ang ila operasyon bangod man sang pila ka mga improvement nga dapat patagyunon sa ila siningatag sa kamalugar. Dunga pa ni Diaz, base sa ilang record, may 25 ka fish stalls ang na-award na. Anom sa vegetable stalls, sa meat and poultry 7, sa dry goods anom, bagsakan sa stall 3, tulahan kitchen 4, kag tulahan kitchen 4, kag vending kiosk nga 5. Sunod pa kay Diaz, ini nga proyekto ang magaresulta sang dugang income para sa probinsya sang Negros Occidental. Sa katapusan nga balita lokal, nagapick up o nagataas na ang karamoon sa mga guests nga nagakadto sa Mabucal Resort and Wildlife Sanctuary. Sa Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, may mga tiyempo nga ginapauntat na lamang ang pagbaton sang booking, ilabi na kung maglabot na sa 350 ka mga individual ang nagkapa-reserve. Nagalauman si Diaz nga mapataas Manila ang numero sang guests sa palabuton sa tiyon nga matapos na nagapadayon nga improvement sa lugar, kalakip na ang proficiency development sa ilang mga empleyado nga nagatrabaho. Pagpanghatag sang non-financial benefits sa mga manunudlo ginatunan karon sang DepEd. Samtang mga imol nagdamo sa pagtapos sang Duterte administration. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Mayong aga dira kay Lea Morales Berida, si Rochelle Evangelista sa Barangay 14. Good morning dira sa yaman asawa si Annalyn Evangelista kag sa ila bata nga si Rachel Ann Evangelista. Good morning. Kag sa ila hinablos nga si Heart Evangelista. Wow! Hindi Ay, hinablos gali nila. Hindi hinablos si Ay, Heart. ito kasin. Abi ko. Ito nga, ito tigulang na gini sila yung Hindi si Juan Blaya, si Rochelle. si Rachel. So pwede yung mahinablos si Heart? Oo, pwede eh. Pag may kita mo bata. Ang mga makasin dasing bata ya. Okay. Si Rachel Ann. Kia. Okay. Ki. Sa kay Kwandra kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Japan. Morning. Ready ko no, bali Sir Phil alon sa guy. Ready. Okay. Good morning sa imo, Miss Eleanor. Feeling ko patawag ka to gani karon. Wow, nga amin sala ako. Daloon niya ka sa Japan. Sa Hinubaan pala. Sa sa Fukudamachi. Sa Tomodachi. Fukudamachi. Tomodachi sa friend. Okay. Kay Christine Menias Villalobos, the other, I think 2 days ago, ari si Christine, no? Oo. Na si Buntit. Buntit. Tinatani na hikap ka, tapos nangayo ka, numero 60. Ay, pwede na? Amo na ko mo. Bossing Hambali Buntit. mama. Nung away ko na inform ako. Wala mo bigyan na istorya si mama mo. Sige, istorya ako ba si Kwan Blanco? I-guess mo di sa bala sa Sunday, pamang ko tunong tanda yung mga lili. Ayun, no? Ipa-explain ta siya. Tapos, di ba, kung, malang ko sa bala matuod sa mga, mga na gani, sa mga stars astrology. Kaya para hindi na ka magpalibog pag abot sa New Year, di ba, gag-guest na di sa mga, siya na lang, no? Oo, ipa to, naanta na siya. Sabi, mga lihi-lihi, kag mga astrology. Mga kapalaran. Sang nga ginasiling sang imo nga bituon. Yes. Stars. Paton, paisto ko ilawon ko na sa sang, to wala. Astrology. Sa astrology. Diin go for the astrology, man.
Ay, ko baluan. Dumiara sa binalbagan mo. Benal ba? Di na, at least lapit na sa Pontevedra. Oo. Nag-adjust ka rin. At least kung magkagawad siya, magawa sila session, pwede siya Ka-study. maka-study. So, advanced study on astrology. Yes. Advanced na iya, ha? Ang ano to, actually boy, BS Astronomy with good governance. Ano yaman? Hitting two birds with one stone. Hindi, May astronomy na siya, tapos astrology na siya, tapos may Hindi, BS Astronomy, Major in good governance. Minor Astrology. ay may minor. May minor pa rin sa minor astrology. Doon ka mahal. Ba't pila per unit naman? So, lama Bernard sa si Tintin, ha? Total sa Saturday, makita na iman ta. Hindi lang ko mahikap sa nga buntit kag mamangayo numero. Mga numero. Kung galante, pagid, loto, anong pagid. Loto ka niya ako. Wala ka nga. STL lang ya? Ang STL, ito syempre, para do, ano man yan? Luto, para nga Diretso anay na. Para mapunuran ka pala dahil ano. Ang STL, tiyan mo lang na sige Sa taya. STL yan, Sige taya lang. na iya. Sige taya lang. Oo ha? Sige taya lang. Sige taya lang. STL, sige taya lang. Paano yung STL, ako magdao kaya, matig-ab lang na iya. Pero kung na luto, ako magdao sa luto, mapunuran. Sa lalaki, ang sulok-sulok. Lalaine Grace Ibarra. Oy, Grace, morning dala sa imo ha. Kag kay Jean Buerom. Kag kay Maria Fe. Ano yung pilido? Kalipat mo sa pilido. Nakalipat kaya pala sa pilido ni Maria Fe. Dura na lang, duray. Para hindi ka naman or amoso. Joshua Bia. Bia Jonathan, morning sa imo. Sundabi iya mo, JB. Kanong kamot ka muna. Ay, may kamot na. Oo. Kalain, no? Ang emoji niya mo ni Vlad, ka-imagine ko si Barney. Kasi Barney ba, wala butkon. Picho kamot. May Flores Alcantara, good morning man sa imo. Morning dira sa Alcantara family sa Bago City sila. Jo Marie Piojo, have a nice day man Oy, sa imo. si Tito Jo Marina, dira na sa may Cedar Road. Okay. Sa Rosario Heights. Rosario Ilista lang na to Listaan. Ang utang ko na. Kami tiyangge. Kung ining may tiyangge. Kung tambal ka rin pagtamyaw, kaya pagpatamyaw mo kaya sundorel. Jo Marie Piojo, sa may tiyangge, amo na, lingko mo naman nagurong na utangan, gurong na action even. Actually, build pa ko kwan, relationship. Ga-build pa ko para may harmonious relationship. Ga-build ko pa sa imo nga credit standing. Kay tilapitay lang kami dati Tito Jo Marie para ka ano lang. Wala ko di ba sudan. May kuwan ka da. May love ka da. Turko Jungko, mag-aga sa imo tol. Marilo Malalay, standby na sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na
Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa ating pangunang mga balita nasyonal, ginatunan karon sang Department of Education ang posibleng pagpanghatag sang non-financial benefits para sa mga manunudlo. Suno kay spokesperson Michael Poa, ginakoreran sa opisyal iya una nga pahayag sa din iya ginpabutyag nga tan-awon pa sang talatapan ng posibleng pagpanghatag nila sang allowance para sa mga non-basic wage benefits sa piyak sang panawagan sa mga manunudlo para sa magpasaka sa sweldo. Suno kay Poa, isa sa mga ginasustyon nga benepisyo sa mga manunudlo amo ang health insurance. Dugang panginalantaw man sang ahensya ang mga training para sa promotion bilang isa sa mga posible non-financial benefits para sa mga manunudlo. Pahayag pa ni Poa, dako ang ginagasto sa mga manunudlo paagi sa mga training. Pahayag pa sa spokesperson nga may misconception man ang publiko angot sa manubo nga sweldo sa mga manunudlo. Suno sa iya, halin 2019, nagsaka ng sweldo sa mga manunudlo. Sa karon 23,000 pesos ang entry-level salary sa mga manunudlo. Nga mo ang ginalauman nga magsaka naman sa 27,000 pesos sa masunod nga tuig. Ginbulgar sang Commission and Audit nga naglambot sa 2.4 bilyones pesos nga balor sang outdated kag malahalon nga laptop ang ginbakal sa Department of Education para sa mga manunudlo para sa pagpatuman sang distance learning bangod sa COVID-19 pandemic. Sa annual audit report sang ahensya para sa tuig 2021, ginkwestiyon sang DepEd o kung ginkwestiyon ang DepEd sa pagbakal sang 2.4 bilyones pesos nga balor sang laptops paagi sa procurement service ng Department of Budget and Management nga may mas barato kag maayo nga kalidad sa iban nga mga balaligyan. Sunod sa COA, ang pagbakal sang mas mahal nga laptop sang sa barato ang nagresulta sang mas jutay nga unit sang laptop nga nabakal, rason nga may 28,000 ka mga manunudo ang wala nakabenepisyo. Sa pagtapos ng Duterte administration, kapag sulod sang administrasyon ni Presidente Marcos Jr., nagdamo ang pamilya nga Pilipino ang nagsiling nga imol o kung pigado gyapon sila. Base sa resulta sa Social Weather Station Survey, halos katunga o kung 48% sang pamilya nga Pilipino ang nagpahayag nga nagabatsyag sila sang kaimulon. Ginapatigayon na kung ginapatigayon ang pinakauli nga survey sang Hulyo 26 to 29. May 31% naman ang nagsiling nga yara sila sa borderline poor kag 21% ang ginakabig nga hindi pigado ang ilang pamilya. Nagwa man nga nadugangan ang pamilya sa Metro Manila, Luzon, Visayas kag Mindanao ang nagpahayag nga pigado gid sila. Pinakamataas ang pagsaka sa Visayas ngalin sa 40% sa Abril nangin 64% ini sa bulan sang Hunyo. Desidido ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga panabuon ang kadamuon sa mapigado sa Pilipinas mag-abot ang tuig 2028. Sa ginpagawa nga pahayag sa Palasyo sa Malacañang base sa survey sa social weather stations, 48% kon 12.2 million ka mga pamilya ang naghambal nga pigado sila. Sunod kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, luyag nila ipahanumdum na samit sa presidente sa iya State of the Nation address nga panabuon kag himon single digit ang poverty rate sa Pilipinas. Dugang pa makabulig ang pagpasanyog sa agrikultura kag ekonomiya agud mabuhina ng mga pigado sa Pilipinas. Nakarecord naman siyang 3,047 kabago nga kaso sa COVID-19 ang Department of Health kahapon nga daw Agosto 3. Ini ang nagdala sa kabilugan nga 3,785,869 kapositibo nga kaso. Sa record kag actual tally, nagnubo sa 31,992 ang aktibo nga kaso kahapon, ikumpara sa 32,099 ka kaso sang Martes. Samtang National Capital Region nagapanguna sa may pinakamadamong nga kaso sa COVID-19, ginasundan sa Calabar Zone, Central Luzon, Western Visayas kag Central Visayas. Nagpabutyag sang Kabalaka ang Philippine College of Physicians bangod sa pagsaka sang kaso sang dengue kag COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay PCP President Dr. Diana Payawal, wa makaalarma na ang pagsaka sang kaso sang duha ka infection. Dugang pa nagadamo na ang pasyente sa mga ospital bangod sa dengue kag COVID-19 na pangsuno sa iya ila ini ginabaton bangod preparado naman ang hospital kag na-train man ang mga hospital staff kung anong dapat nga himuon. Madumduman na kahapon Agosto 3 ginreport sa Department of Health nga naglambot na sa 82,597 ang kaso sang dengue sa Pilipinas umpisa Enero 1 tubtob Hulyo 16. Ginpahayag naman ni Senator Chis Escudero nga ang Department of Human Settlements and Urban Development magtukod sang 1 ka milyon ka unit sa kada tuig sang puloy-an sa masunod nga 6 ka tuig agud nga mapanubo ang housing backlog kang makahatag sang mas kasarangan nga puloy-an sa mga Filipino.
Ginapagawa ni Escudero statement samtang iya ginabi-abi ang appointment sang madugay nga builder kag property developer nga si Jose Rizalino Jerry Acuzar bilang secretary sang DHSUD nga gin-appoint ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa naligid nga semana. Sunod kay Escudero, sa karon nga si Presidente Marcos ang nag-appoint sang bagong housing secretary. Ang masunod nga tikang sang gobyerno amo ang target sini nga makatukod sang 1 ka milyon ka units kada tuig sa masunod nga 6 ka tuig. Ang DHSUD nga ginatukod ni pagi sa Republic Act 11201 amo ang primary national government entity nga responsable sa pagdumala sang housing, human settlement kag urban development. Ang kasuguan nga ginpermahan sang 2019 sa idalom sang Duterte administration nag-isa sang Housing and Urban Development Coordinating Council kag sang Housing and Land Use Regulatory Board. Panginpahayag sang 3-term senator nga ang 1 ka milyon ka target ang matabo lang kung ang gobyerno magbutang sang dugang ka pondo sa iyas nga mass housing projects kag ibutang ini sa nagapanguna niya nga prioridad santo man sa pananawan o handom sang presidente nga makahatag sang mas kasarangan kag disente nga puluyan para sa mga Pilipino. Ginpanginwala sa palasyo sa Malacanang nga naga-vetoing spree si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod kay Press Secretary Trixie Cruz Angela sa 41 ka mga hagna nga nanginlayi matapos naglaps. 5 pa lang ang ginvito sang presidente. Dugang pa ginabase lang sang presidente pagvito sa sistema sang Pilipinas kaangay sa mga layi nga nagatalakay sang tax breaks kag tax benefits. Kinahanglan ibase ni sang presidente sa pulisa angot sa tax reform. Naibaloan sa sulod sa 1 ka bulan nga pagka-presidente, 5 na kahagna ang navito ni PBBM. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:40 ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga may mga bukol bla sa lawas, sis man ako. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Okay. Kay Marilo Malalay, good morning from Kawayan. Uy. Ato ko to kapon bay. Yes. Ito ka da, siksi mo nakabalik, no? Pilagid man. Ato na ko to sang ano to kasi ako lakatot sa Tuesday. Taniin papaya mo di danay mo self nga maka ano kamayo. Relax. Relax. Ay hindi man. Kaya ang kadto to na ipatay bla. Abi ko. Naglubong kami sa amon nga minatay. Gali mo no. Hindi tanto relax to. Yes. Di ka Siya nag-drive? Siya to yung nag-relax. Ang ano? Ang patay. Yung tiyo namon. Siya na to yung nag-relax. Oo. Sakta? Yes. Di naman makadto tanan action boy. Pero hindi lang na pag i-early. Una lang ano. Una lang sila tanan. Jocelyn, morning man. Kag Ronnie Superales. Ay, good morning dira sa imo. Yes. Kay ihada ko Jocelyn Song Comedia. Tayo may tikon ka na, coupon. Tidi ng kadto, di bilang karaw. Kadto ka diyada kung sa mo coupon. Pangita lang si Action Dorel. Especially buwas, Sara siya. Yes, Action Dorel. Ikaw wala kayo, no? Ara ko yung buwas gapon niya. Ang coupon lang. Ami arais. Yara ka mangle. Of course. Kadto diyada. Kag bisan ka ulan-ulan kung may mga malana da ang karaho nga lamayo, dalala. Oo. Baklon ta. Oo, baklon taya. Correct. Kay magbakal ka sa downtown Action Boy, kabudlay kisa kay kadamo gyapon pasaway ka driver, wala ka parkingan. Amo na buda. Akong gisa na sa himo ko sa downtown, kundi ka salakyan, maagi lang ko kadali. Window shopping. Ara ng sa windows ang car ko. Window shopping. Ara na nga ng bayad ko. Balo na ko ng presyo.
Wala kong tibay. Ganay karado na malamay yun. Oh. Dulay lang kamo dayon. Oh, Matindog na sa kay dulce mo. Tapos dayon. So sige ka lang dagan lakyan mo. Oh. Mo sigon way ka na way kaga Wala na panindahan. Ga window shopping. Amo na itong tawag ko, window shopping. Hagis action boy, bisan gusto mo bala, dira mo lang bala mabakal sa Central Market, kini kay kahulong doon, maminsar ka bala nga. Ang traffic, ako nga daan consider ko basta may kalantuan ko, parking area again. Yes. Way ko yaga kadto sa mga lugar nga way ko sa woodline ko magpark. Oo, kay do ka budlay. That's why nga bisan mahal-mahal na sa dako nga mall sa reclamation area. Kada ko kita at least may mga parking ka. Plus bisan dira gani budlayan ka na sa parking Di sa mga. valet parking kay. Valet. Oo. Ara may valet na da. May valet parking na da. Di ba kagamo sa English, no? Pag pronounce mo na valet. Imbutangan pati, tani wala imbutangan ti para hindi gamo. Tinga ang wallet, hindi walayaw. No? Oo. No, Sila sang mga chalet. Oo, chalet. May ti pa na. Chevrolet. Chevrolet. Oh, diba? Ngayon ka may tiyaw. Ti ang ang PEUGOT nga Pugo? lakyan wala? Fuju na galing mo basa. Fuju. Yes. Fuju. Muna sa Ti ano naman, taningin FU na. Wings Kile Morales, good morning, man. Sa kay Emily Morden, kag Elvira Helogo, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Uy, happy birthday kay Bishop Gerardo Alminasa, Jerry Alminasa. Happy birthday. Happy birthday. Ay, hindi gali, asing tsakto. Happy birthday to you, Bishop Gerardo Alminasa, kag iya pa nga Episcopal anniversary. Uy. Greetings from Father Bong Gamala and family. No? Sakay Mary Joy Victorino. Flores Makawili. Okay. Makawiwili ni siguro ay. Yes, Dras talisay, mga gadras mo. Agada, go. Maninoy ko, Lester Ray Benitez. Thank you so much sa 100 stars. Have a great day ko, no? Kay Maninay ko yaman, yes. Ay, okay man mo, yes. Doon nakibot ko, sabi ko, nagpatay ko. Thank you so much. Sa akin tadala mo nga $100. Sabi ko, padala. Yung 100 stars. Doon nakibot ako, iya. Gina PM dala niya pa thank you sa $100. Ikaw niyo mo yaman. Dahil na magbato wala ba? PM ka na. Di ko ito, guy, pakiwala pa sa kapadala. Pero subukan na batian niya natin ipadala sa para kapatid. So, ka-PM ka na. Amo na siyang process, mga pasod. Okay. Chain of custody. Kay Dina Magbato Malabago, good morning. Uy, ari na, makita ng comment ni Ma'am Star Mayo. Ano na? Sa ako niya wala gyapon. Ari di sa ako, mali, good morning peeps ko, no? Kamusta to, Ayhan? Si Doc Matt Mayo. Ari na, nakita ko naman ako. Oh, di ba? No, congratulations, Ma'am Van. Nakasulod naman gid ang Ari na iya mga mo comments. comments. Good morning, peeps. Good morning, Miss Van. Yes. Uy, ari kay Ma'am Jocelyn, okay, karon lang tawon ko kung may ara na lamayo. Bisa way lamayo, kadto lang di ko gagkuhan Yes, sa coupon mo. kanto lang di Kay Kagawad, Imbong Jucampo, good morning ko no, naga-monitor sila ni Cap Vito sa kapihan ni Chona. Nagadamo, nagitang kapihan, bala nga... Gani. May kapihan ni Gani, may kapihan ni Lani, may kapihan ni Chona, si DK kapihan. Kita na lang ni wala kapihan. Kami na lang wala ni kapihan mo. Gawad, morning to sa imo, ano? Imbong Jucampo. Yes. Kay Elizabeth Garde. Morning, ma'am. Kay Joe Art Mandagit Tones. Tsakto na kay matones ko tani mo ngayon mambal ka naman. Hindi mo ko tama na kung taga din siya. Tsakto. Medyo out of the country tones. Tones, Kung sa likod baybay lang daw. Kung narak lang sa Mambulok, kung narak din sa, kung ano, sa Takuling na lang. Takuling. Tones. Okay. Kung sa Cebu, Tunis. Tunis. Ay, kalay. Nga Cebu mo na ako. Hindi Kaya mayo ka bala mag-pronounce sa mga taga Cebu. Wala ko yung kung dito gani. Kasi syempre may lain man to yung katawo. Ikaw yung balay. Ginapakalain mo gig ko. Taga Cebu lang ka. May lain man bala ka family. Amo na gani hambal ko. Kaya tupad balay ito naman. Tunis yan mo. May parinti. May tupad yung balay ka mo. Oo, pero nakapamana siya foreigner. Ang iyang apelido, Tunis. TWOKNEES. TWO KNEES. Tunis. Dua ka tuhod. Dua ka tuhod. Diyan mo na Tunis. Yawan lusot mo. Lusot kya po na.
Okay, at least si Ma'am Van nakasulod na sa iya mga comments, no? Congratulations, Mamban. Siya daw kapila, giniya nga daw di kasulod ang comment ni Miss Oo, Van. subong niya kasulod na. So makita na ni Dr. Matt Mayo nga she's doing good dire. Yes. She's in good hands. Oy, thank you so much, Action Boy. 53,000 ang nagatanaw sa aton subong. Hooray! Yes! Saan mabalik sa 100,000, no? Ay, sa una, di ba ka 100,000? Action Suga Boy. 400 gani sa 100,000. Yes. Anong dapat himuon din ako? Chat ko na kag Zumba. Chat sa house kag Zumba. Nagsakit ang ulo ko. Kaya dali na lang. Yes, Miss Van. Dali na lang. Dali na lang. I don't know kung ano ang dali na lang. Ang August 6 or ang August 8? Oo. O kung ang September? Pero actually, kung taraw mo, ang dali na lang is August 6. Yun ang pinakadali. Pinakadali. Hindi na pwede mag-una August 8. Pero dali naman lang ang Burr Action Boy. Kita mo sa Facebook, ginabutangan na di duct tape si Jose Marichan. Ginabutangan duct tape si Jose Marichan. Good morning ko no kay Kenneth Jan Basco. Pa-shoutout kay Cap Edward kag Sir Ruben. Uy, Sino na sila? Kada mo sa mga kapitan yung Sino nagtatanaw na? sa ato, no? Dito mo na din patamyo kapitan kag kagawad. Oo. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:49. Sa detalye, sa Balita International, ginpamatukan kagin kondena sa China pag-abot ni United States House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sa Ministry of Foreign Affairs ng China nga pagkato ni Pelosi sa Taiwan ang seryoso nga paglapas sa One China Principle kag tatlo ka China-US Joint Klaro suno sa ila ang ginakilala ini sa United Nations General Assembly Resolution 2758 sa 1971. Humailin sa gintukod ang People's Republic of China sa tuig 1949. Yan pahayag sining 181 kapungsod ang may diplomatic relations sa China base sa One China Principle. Pahayag sa Foreign Ministry sa China nga ang One China Principle ang isa ka universal consensus sa international community kag isa ka basic norm sa international relations. Nagsaka naman ang presyo sa mga school supplies kay school uniforms samtang hilapit na ang pagbukas ng klase. Sunod sa pila ka mga tindera, nagsaka ang presyo sa mga uniforme bago nagtaas man ang presyo sa tela. Sa karon ang polo kag blouse sa uniforme ang nagabalor 130 tubtob 250 pesos depende sa size kag 180 tubtob 280 naman ang mga de largo kag 130 tubtob 200 ang palda. Una naging pahayag ni Vice President kay Education Secretary Sara Duterte nga hindi pag-i-require ang pagsuksok sa uniform sa pagbukas ng klase. Samtang ang presyo karon sa notebook ang nagabalor 15 pesos ang isa, napulo ka pesos naman ang lapis, 15 pesos ang ballpen, 25 pesos ang crayons, 20 pesos ang glue, 20 pesos ang gunting, kag 35 pesos ang papel. Sunod sa Department of Trade and Industry, wala sang suggested retail price nga gintala na para sa school supplies apang may price guide ang ahensya. Sa foreign currency exchange rate, US dollar 55 pesos kag 70 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 34 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 11 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, naglambot sa 1 ka milyon ka pesos nga balor sa kalitan ang intugas ang nasunog nga music studio ni Jimmy Bondok, Action Boy. Sino sa musician, sa piyak nga madamo sang music equipment sini nga nasunog, nagapasalamat na lang sila nga wala sang may nasamaran kag hilway ng iya pamilya. Gin-share ni Bondok sa iya Facebook page ang picture sa mga instrumento nga nagkalasunog nga suno sa iya, na bakal niya mga inibangod sa iya pagpanghimakas. Lakip sa mga nasunog among cameras, computers, drums, keyboards kag gitara. Suno kay Bondok nag-umpisang sunog sa isa ka electric outlet. Daog naman ang San Miguel Beermen batok sa Meralco sa score nga 121-97 sa Game 1 sang Best of 7 semifinal series na nagkaparang karon nga 2022 PBA Philippine Cup sa Smart Araneta Coliseum kagabi Agosto 3. Sa first quarter pa lang napanguna ng Beermen sa score nga 33 batok 17 puntos. Ang Game 2 patagyunan naman sa Biyernes las 3 sang hapon. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday sa ating Cinema Action. Good morning, Liwat Action Boy. Yes, good morning. Kag happy birthday liwat kay Albert Bibing Sanz. Happy birthday to you.
Amo na basta wala pamahaw. Kagkaibi siya. Basta, tsaktok sa liber, basta hindi sa kadala pamahaw, ang kanta mo, galibag. Galibag. Sundo ka kalimta mo ang birthday Dunuan mo na marambal mo kung libag at tao libag, pati papanuplay, libag. Na ano naman. Kaya kita na tao to nga ka sa kalibagon. Sabi sa manupla. Paano na, be? Ito kalibagon siya. Hindi Iskan diri sa katubaw, no diri aga ka. Hindi na yan. Ang kunang imo, misdirection na yan. Yan yung libag. May huni mo ng libag mo. No? Anyway, sige lang. Oy, sa akon nga maparinti, bladras kawayan. Punta mo daw. Sus ka sa job, laki nang ginakuan mo blang family tree. Din kaya nga kuan, din kaya nga hanay. Din ka nga hanay. Nasulin na trace gid bala, halos magpunarenti hanay. Gali kasi lulo yato, lulo mo. Lulo sang lula ya. Sa pamilya dira Tagwan kag Treyes sa may Bagangbang, pero tinay Bagangbang, Bagangbang. Saka ilad ni May kay ni Jojo, morning dira, Treyes. Sa kay Manang Belen dira Ilihay kag Sardo Ilihay. Balo ka kunway ko binagingagaw puli kapon. Supposedly sa mga adlaw ribbon cutting ko to tani. Sa ano? Sa Marites Kapihan. Ay, Marites ka piya. Oo, ninang Belen. Ako tani to, baka ma-opening subo. Ang pangalan niya na, Marites? Hindi si Belen. Ngingalan lang Marites Kapihan. Kaya tilipunan na sa mga Marites. Ala ka namin, catchy. Sa? Hindi ka makanto sa Marites. Niya to kay may meeting ganito. Mga Marites. Ang ray na sang Marites. Sa muli sinang Belen mo. Ang grabe na ano yan namin kay na put into reality niya. Correct. Tani sa posible, ako to marimon cutting. Subong, ko galing Stolits kaya tani mo. Tulits ka mo na. Amo na sa kung may mga may kuan ka, gusto mo kasagap sa mga informasyon, kadto ka na sa Marites Kapihan. Kalayo ba? Kasi nang bilin, sobra pala sa reporter mo. Plitihan ko. Nawag sa pulis. Kaya si Jojo, pulis mo. Si Jojo Treyes, pulis. Jo. Tay bayaw yan na mo, Jo. May kwanto, may amunti mo, may kwanto. Muli mo lang, kinalang pulis. Kinalang pulis. Pag-abot Jojo, ato na to saya. Kapag sagap na sa informasyon. True. Tapos siya na-interview na namin, no? Actually, Action Boy, bala mo man na sa balang inakantaan kung may mga field ng mga accidents bala. Sa mga Marites. Kag sa mga tolits. Sa mga tolits. Dira kakanto. Kaya sila na may informasyon mo. True. Okay. Kay Helen Dierves, dira kag kay Chayminia, good morning man. Kadamo actually sa mga palinti ko galing kay kung hindi ko may isa palawag. Anyway, good morning dira sa akon pamilya, no? Nadula ang akon ng mga greetings di man. Sa kay Nathan Borromeo, Inday Blaza, morning man. Novi Magapan, ari mo di si Novi sa naligad. Okay. John Calderon Garcia, shout out ko sa wife niya kapang laba while listening. Okay. Perfect. Inday Blaza, kapihan ko no full of Marites gid. Namin na daya teleponan na daya. Ang isa pagidabi mo sa den sa kuan sa guntingan da baribuhan da. Ara pagida. Kundi sa mga beauty parlor, kundi may ara na da nga mga may nagakuha na da, may nagapang ganina sa TL bla manicure pedicure nan. Mga naga foot spa. Damo ka da, makailustorya na sila ya. True. Kay kompleto na sila Action Boys Kapihan full of Marites. Okay, sige. Dito Action Boy sa aton sininga balita special, mga lihi-lihi sa nanari-sari nga sapa. Alright. Damo na ko mo istorya ni Action Doral pero i-continue talang ni sa 4 minutes. Nga bilin. Kung magsaylo. Kadasig ba? Oo, ari na lang Muna lang ni siya. Kadasig ba? Sige. Napan-check ka din na mo. Kung nagsaylo, kung magsaylo ko no balay Action Boy, hindi ko no pagdalo ng kuring. Ay? Kay para hindi ko no pa malaso ng inyo balay. Malaso ni hindi pa kuring. Tika luoy dos kuring Siya tong hindi malas. Sakto no. Ang kuring nga mong hindi malas. Yan niya kasi kuha na ilang balayas to kung talahig pa ko niya man. Mambal na ng kuring Nano mo nila yaman nga wala na ko diya man pakaw. Nano mo niyang sa hilo sila balayas ta ko talahig niya. Kalo isang kuring. Tika for example, may mga kuring mo, may mga Persian. Mga Persian. May mga ano be. Breed. Tibilin mo yan. Ano na yaman? Sino ni nagano man? Makilalaan ibig ko sino ni nagano. I-counter ni gani. Si Mama Danili kuring. Okay, next Action Boy. Kung may nakita ko nung damang. Nga nagalatay sa imo nga bayo, nga ginasuksok. Okay. Ikaw kuno makabaton sang kwarta.
Ay na? Sa lalong madaling panahon. Okay. Makadto guro sa imong turko. Nya ari na hulam mo ho. Ari na imo nga hulam lindi no. Torka Jong ko, good morning. Makabaton ka kay nag-apply ka to linding list turko. Oo. Kita mo may damang nagkamang sa imo. Kundi kay turko ara lang nga ari na imo hulam mo. Di naman niya ibo pinagdasok-dasok mo may mga damang kay mo. Ay, diba mga damang ara na sila sa mga dulong lugar. Sa mga, hindi kaya nga kadulungan. May na lang na ginadamang ka sa subayan ka. Oo. Ano ka budlay kung subayan? Ito, diabetison. Ang next action boy, kung may ara ko sang itom nga, kuring naman ilang Kuring na naman. Kung may itom nga kuring ko action boy, nga nagalakat sa dalom sang hagdanan, mamalasin ko ng taong aakyat sa hagdanan. Muna? So, ti paano na, be, kung kinanlan ko lagi dyan magsaka, ano ni, wala di ginawa kabutang kung kila ka oras mag-laps bala. Hindi, dapat may counter sa tanin, may antidote bala. Gani, or mabutang mo na din sila after pila ka oras. Madula ang malas. Oo, madula ang malas. Tiway na butang. So, kung ang CR ko, tapos babaw, yung latong ko gindi 2 ka oras. So, ang pinakasolusyon mo dabi mo kung ano, para hindi ka mamusina. Hindi ko mabutang hagdanan. Oo, sakto gid. Hindi ka mabutang hagdanan. Hindi ko pa second floor balay. Elevator. Social! Elevator. Parang kuhan. Tanong-ta kung madala pa na sa lihi ang elevator. May elevator ka, tanawunta kung may pagkadasun si Mana, may unod pang rep mo. Kaya tanatan sa elevator. Sa elevator, tapos ang tanan ng mga bisita nga magkanto da, i-require gidya nga pag antes lang magsakay sa elevator, ibili ng chinilas. Ibili ng chinilas, kay para nga natin. Tinla lang yan po. Pagsakay, para makibot sa pag-ues elevator, yung chinilas, kung Modus, gano'n. Yung chinilas, kung ko lang yung butang. Tapos pagtanaw sa Facebook, for sale. Amo chinilas, size. Mayara na mo, sakay sa elevator. Ubay yung chinilas. Chinilas siya, dasun saka siguro mga 10 floors. Pag bukas yung elevator, pag chinilas ko, gimbi. Gimbi, dumabalay lang. Kung lang itong bilin, wala na di. Na, ano mo na yaman? So, hindi ka mo magbilin chinilas. Kung hindi nyo friend si Corina Sanchez, hindi ko magbilin chinilas. Okay. Next action boy, puro naman ni Kuring man. Kung may nagasunod ko sa imo nga Kuring, samtang nagalakat ka, magkakapera ka kuno action boy. Ara naman. May di malas. Ano naman, ano pa sinantuan ng Kuring, may di malas, may di binas. Di kay 9 lives ba ang Kuring? Di may nice, tungaon lang, may 4 guro ka malas, may 5 ka swerte. Hindi siya butan lang Kuring, di malas, may araman di binas. Ano naman, ano? Salig lang sila bala nga, hindi makambal ang Kuring. Gani. Kaya kung nakambal pa ng Kuring, namuyayaw na dugay na. Nagasta na nakugid dyan, Vermio. Gani, sa tanan siya, gidi action boy, kita yung swerte, yung nga Kuring, lang nga babay-babay na. Kumamon na. Kung makambal ang Kuring, saan umon ni matapos? Nagdako ng tuo yung abot ko, wala pa yung ng swerte. Ay, kaluluwi siyang Kuring. Tani may invent man sila nga, kung naka-feel ba lang Kuring nga kapoy, so piyak naman. Kaya puro lang to. Ay, kasama. Wala na kung nang tango ang Kuring. Niya kapoy, tango-tango. Ido na yung action boy. Ido na yan. Ang next action boy. Last. Uy, tutugtog ta kayo, di man. Kung nagahampang ko ang Kuring, kung action boy, samtang nagasakay barko. Ano? Ba't sinigon ko na may ara sa magandang panahon? Hindi. Kung nagahampang ang Kuring, tapos masakay ka sa barko. Ba't silingon, mayong panahon? Yeah, kapag mayroong pusang, kung naglalaro ang pusa habang sakay ng barko, ganyan. Okay. Kung nagahampang ganyan Kuring, samtang sakay sa barko. Mamay, pag-roon balunta si Sir Vargas, to kag si... Dalaan nyo Kuring, bla. Sila ni Sir Gani, bla. Biyahe ka mo to, bala, dala ka mo Kuring. Tapos nagayin nyo siya, kumampang siya. Kumampang siya. I-report din sa naman na sa amon, nga mayong panahon. Ay, lalo. Ano naman? Hindi ko kaladawan mo nang malili. Gani. Nakibot ko pagbasa ko, kapag nalalaro ang pusa habang sakay ng barko, ibig sabihin, mayroong magandang panahon. Lugalingin, ulong ko sa mga Kuring. Sige, Dennis Nuestro, Toto Balolot, Morning Man, Laing Didiat, Tiyanggaw ko na Jonel Halyurina, kag si, kita mo tsak tambal ni Ma'am Van, niya, gapon ko na to sa spa, nagkag-derma, perte ko nung gina-interview sa kuno. Balo ka mas, Miss Van, gina-interview ka na lalaki, dason nila customer, sugin na to nila. Hala ko, ay kabalo ka ma'am, ang customer ko to gina, kakusang ingro niya.
Yan, gusto may kutuhan ka. Kung galito yan, ang taga Minnesota to. Oh. Nya, bausos ang si doktor itong Tapos, banay. tapos may paaman pa na, ang tipya to gina sa ako, 150. Na, oo. Di na-pressure! Na-pressure to yung isa. Mga ka-action ninyo, mamatiya natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline, Redaksyon Art Tayhupo. Ang inyo naman rin news team. Action, Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.